will humble themselves. Mayong hapon naman sa iton mga palanggang mga tagpalamati. Kaya siyempre welcome sa iton pagpangalagad karon nga hapon sa celebration sang Valentine's Day. Of course, diri sa iton programa This Is My Life karon nga adlaw Biyernes and thanks God it's Friday. Pebrero 14 tuig 2020. So una-una gid man namiyaw gid si Tita sa inyo tanan. Happy Valentine's sa inyo tanan. Kag syempre sa itong dira mga young ones, sa itong mga senior citizen, of course, happy, gama na dayan, mayo, kung madumduman, man kami tawi, mayo man hindi madumduman, kid ka mo. Madumduman, kid ka mo na karon sa mga apo ninyo, kag sang inyo mga anak. Bisan wala lang, basta makatamyaw, kag makakiss, kag makahag kay lola o kun kay lolo, kay tita or tito, kay mama o kun kay papa man. Siyempre magluway sa itong mga pinalangga na sa mag-asawa, sa mga magnubyahanay, sa mga magbarkadahay, di ba? Siling ka nga lonely, tawi ang akon, Valentine's ya. Kaya nga aman, ti wala man kunubyo, wala man kunubya, hindi. Kinanglan bisan solo ka lang, hindi ka dapat magpangasubo. Kinanglan be happy, di ba?
Kinanglan kung pwede palang gani adlaw Valentine's himuon na di ba parang happy tanan. Amo na siling sa mga millennials naton subong hashtag sana all. Anyway, sa aton man Valentine's presentation karon nga adlaw ti kahapon na pre-Valentine itong duwa naton ka mga bisita. Karon may bisita naman kita, Paris naman. Kaya daw si Tawe excited gidya sa mga istorya sang paghigugmaanay sang duha. Ilabi na sa aton mga millennials subong, ha? Okay, so baluon naton karon ina, istoryahan naton sila dugay-dugay. Pero syempre, gamay lang gyud nga refresh sang aton sa celebration karon nga adlaw Valentine's Day nga ginatawag man naton nga Saint Valentine's Day o Feast of Saint Valentine's nga inayatuigan nga ginaselebrar no February 14. At actually naghalin ini sa Western Christian feast day nga sa diin ginpasidunggan man ang isa o kun duha man sa mga makabig naton early saints nga ginhingadlan kay Valentinos. Valentine's Day is recognized as a significant cultural, religious, and commercial celebration of romance and romantic love in many regions around the world. Amo na kaya siling nila, around the world. Di ba lagi nakanta na gani nilang around the world. Tilain-lain man nga pagsilibrar sa Valentine's Day sa nagkalain-lain man nga mga pungsod. Pero diin ginaghalin ang pagselebrar sa Valentine's Day. Sa nahambal na naton from Britain, America, masiling naton pila lang ina sa mga pungsod iya pareho sa aton diri sa Pilipinas. Pero kung ako yung palantaon, mas nami magselebrar ang mga Pinoy kumpara sa iban iya nga mga lahi. Pero sino bala sa Saint Valentine? Kag nga ginaselebrar sang madamo nga mga pungsod ang amo iya nga adlaw sa mga tagipusoon. Malawig nga mga istorya, lain-lain nga mga istorya nga ginapasapasa ang kasaysayan ni San Valentino. Actually, religious niya na ang santo nga si Valentino. Na padalo may nang istoryahan, pero maghambal mo ko tayo supposedly si ang isa iya naton ka friend man nga pari aton istoryahan na hanungod sinigay ka aton oras bala malipot lang. So gamay lang ina iya nga background sang aton sa ni pagsilibrar man sang Valentine's Day karon nga adlaw. Kag syempre ang aton man karon ginabantayan nga horoscope, of course kag pila man ka mga updates, pero karon ina dugay-dugay ha. Kay unahon naton dugay-dugay man ang aton sa ni mga bisita. Arian ang matahom neton nga ambahanon para sa inyo tanan from Martin Nievera. Ikaw ang lahat sa akin.
para man sa inyo mga palanggan ito ng mga tagpalamati sa ito mga kauturan nga makarelate sa mga ambahanon, especially sa mga tita at titos dira nga nagaupod sa aton, of course, sa mga mama kag papa man nga ara sa balay. Kag syempre sa kutuman sa aton malabutan sa pagpangalagad naton sa sininga hapon. Yes, welcome sa This Is My Life kag mayong hapon sa inyo tanan. Ang inyo gali ka mga greetings, lipat si Tita We, ha? Inyo mga greetings, kag inyo dara ka mga suggestions, opinions, or piece of recommendations. May mga comments ka mo sa aton guest karon, pwede lang, na? Sa aton Facebook Live, sa aton text hotline, pwede ninyo inamatayip. Kag ipadala sa 0938-225-5017, again, 0938-225-5017. Sa mga nag-aupo sa Facebook Live, type nyo lang doon sa comment kag isend. Kaya pero pa si plata lang na ni Tita We. Okay? Yes, Tita Wilma. Kaya pero naman, daligid lang sa mga magahingabot pwede sa bouquet of flowers. Hindi lang niya for special day or para subong lang nga Valentine's Day, no? Sa pagkinanglan naton sa mga matahong ka mga preska nga bulak. Sa kung naman nga okasyon, naman nga mga events, ara sa likod sa Bacolod Bay Center, no? Sa Jenny and Christine Flower Stand. Yes, pwede ka mo dira makakanto, pwede magkatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Pwede man ninyo hambal kung anong gusto ninyo nga bulak, kag kung anong arrangement ang gusto ninyo, pila ang presyo, no? Kag kung naghisugta na order nyo, pick up nyo na lang dayon. Okay? Yes. 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton ay bisita karon nga hapon, na? Parang may appointment pa ni sila na doon. That's why nga siling ko, okay kid, no? Accommodate ka mo early, ha? Mga before 2 p.m. gali kay 1:54, 6 minutes before 2 mangyapon, na? Well, anyway, very thankful kita sa duha nga ini to share with us ang ila sini istorya kung paano sila nagkilalahay, kung paano nagporma ang gugma sa ila tag sa kabaletsyagon. Look, pamo ka na blang ito, ginakilig ko basta mga huben paana. Ginakilig ko na sa inyo, kaya nag-enjoy gina si Tito We, basta mga istorya, ilabi na sang aton sa mga millennials sa karon, ha? So, sa sininga hapon, patamyawo na naton duwa ka bisita, soft touch lang na, pag green party na. Si tawagon talaga mo by first name. Okay? Si Nimrod, kag si Zion. Nimrod, good afternoon. Good afternoon. Tita Wilma, na tamyawa man nga ito sa mga listeners. Ay, mayong hapon sa tanan. Okay. Ngaga pamati, kaga lantaw sa ating Facebook Live. There's Action Radio. Mayong hapon. Okay, Happy thank you for Valentine's. coming, ha? Okay, you. kay Inday Zion, good afternoon. Mayong hapon sa tanan nga manog lantaw kag manog pamati. Okay, salamat man. Okay, ang pamangkot ni Tita Wilma, Nimrod, sa lagli. Why man ko ging correct, ka? Correct mo si Tawe kung sa lang pronunciation. Exacto. Okay. Nimrod. Sagda Nimrod. Okay. Una-una, kid, pwede ko ka pamangkot sa inyo edad? Nimrod? Oo. Ako, 28. 28 years old. Abaw. Ikaw, Inday Zion? 31. 31. Aba ko ma-picture out ko kahapon, ang girl, ang pair mag-interview ni Tawe, ang girl 2 years older man sa pero okay naman na siya gihapon, kagamay man lang, di ba? Yes. Kagamay, what is important is ang inyong outlook sa life na ginitawag pala, na? Pero, ari na, mamangkot lang gig kuya, kung paano ka mo nagkilalahay, kag kung paano nagtubo ang gugma sa inyo sa tagsa-tagsa. Sino na mahambal? Dahil ka, din ka mo nag-met? Nadungan kami apply sa isa ka ulubrahan, isa ka call center. Then, dungan kami sign contract. Then, nga diba? after sin na, daw, permi na kami gakit anay sa floor. Oo. Pero, actually, hindi very ideal ang amo niya pag-meet. Kaya during that time, in a relationship siya. Then, ako in a relationship man. Then, nag-open kami nga duwa nga mga traidor. consider ka, not necessarily siguro trader, natabuan lang siguro, no? So,
siguro antes man ka muna commit sa isa kag isa, may closure man. may Ay, kag closure. sa inyong previous nga relationship. So, okay lang na siya, no? Pero, sino ang una nga nagpabatsyag ni mo, nga like mo? Oo, sang una. Pwede ito pala pitabit sa ating microphone. Dugay na ni siya galita. This was mga 10 years ago. Kaya nakita mo siya. Turning 10 na this April. So, this was 9 years ago sa isa ka call center. And then, at that time, sa amon nga ulubrahan, medyo may mga times or moments nga hindi gid nga do medyo taway. So, gagwa kami, gatambay kami sa poolside. And then dito kami ga-start istoryahan. Pero at that time, wala gid ko na minsar anything nga kay do opposite kami. Medyo opposite ang amon nga traits. Amon nga personality. So anyway, somehow dito man siguro namon na realize nga may mga things nga wala ko nabalaan nga do ka interesting man at the same time nga nakita ko man sa iya. Kag daw dito, nag-start nagupod-upod, sabay-sabay din. Ma-breakfast ka, maupod ko, manyapod daw. Dito siya. Anong nakita mo kay Zion? Nga nag-push mo nga pangaluyagan siya? Ano siya lain siya sa mga experiences ko with mga past relationships. I mean, let's be honest. Okay. Maganda. Lain It's siya. normal. Oo. Mga things ba lang nga wala mo gina-expect from a girl. And then, tapos na, dayon, siya do kakaubraya and independent siya, alam. Kag, wala siya labot sa iban kung ano man niya, hindi man siya pagwapa, nga type. Namiyan ko na. Basta, confidence sa self. What silingon, sa iya mo nakita ang mga wala mong kita sa mga previous relationship mo. That's why nga dang decide ka nga i-court siya or pangaluyagan siya. Okay, sa nagpangaluyag si Nimrod sa imo, Zion. Paghambal niya sa imo, kay ti, araginop danay na ka mo, ga-expect ka gid mo nga pangaluyagan niya ka? Wala. Kay first, manghod siya sa akon. So, at first, tiyado ka, friend lang gid kag siguro galing ka very interesting kag kaalam sa iya istoryon. Ang usual gid nga expectation sa mga tao is because nagka-violin siya, siguro amo nang naluyagan ko sa iya. But siguro, siguro pero gin-ask mong heart mo, bala mo ginanaluyagan ko sa iya. Sa pag-start namon, wala pa siya ga-violin gid. Gatuon-tuon pa lang siya. Then, ang nag-bring gid sa amon together is ang amon group interest sa history, psychology, literature, mga something makapa-think, makapadugang information, knowledge, maging better ka ba nga version. So, I think amo nang namian ko sa iya because naging may kakatunan ko. You learn from each other. That's why isa gina ka nami nga factor nga magtubo nga maging mature ang isa ka relationship. Kag isa pa sayon magluwas sinang nakita mo sa kay Nimrod. Sorry ha. Amo na lang ibabangkot ko giliw. Do ano nakalawig ang nga mag-on ka mo na duha? Running 10 years na. So it's a long engagement, no? So, sa sinabala na process, makilala nyo na gidyang tagsa-tagsa. So, what do you think is the advantage of long engagement compared sa inang bagulang, then nagasawahay na? Ano ang inyo pag-compare ng klase sang relasyon? Kay sa amon ang first 5 years namon, very rocky gid. Yes. May mga batasan siya nga hindi ko nasawaan. Yes. Kag vice versa. Daw man na. Dira nyo na-discover ang mga differences nyo. Oo, first 5 years. Then, may mga times gid nga do, ma-think ka nga wala na, hindi na gini siya magpadayon siguro. So, imagine ba lang 5 years, for 5 years, kag makilala mo pang isa ka tawo to the point nga ma-understand mo na or ma-tolerate kag ma-accept ang iyang nga batasan. Correct. Amo gina siya ang dapat nga kung ang tawag ko nung love mo kinanglan i-accept mo siya
of what he or she is, di ba? Ang iyang mga differences. Di kung maka-adjust ka, kag mabaton mo siya, kabalo ka mabutang sa kaugalingon mo, let's say kung magwa ng amo ng iniya nga kinaiya, go. Pero if not, why pulos ang inyo relasyon, di ba? So, nami, kay give and take ka mo na duha. Kaya may mga times man nga kinanlan mo gid mag-adjust. Correct. I mean, ikaw gid if you want the relationship nga mag-work, yes, dapat kinahanglan may i-adjust ka man sa yourself. So, kanami sa inyo sa story na at least bisan paano, mabatian mabilis sa mga pareho ninyo nga mga naganumbihanay, especially sa okasyon karon nga adlaw Valentine's Day, kung ano ka importante ang ginitawag nga malawig nga relasyon, kung nga abala dapat gid magkilalahay, kay kung lang taon naton sa subong bala nato sa subong nga mga nagkatabo sa mga hubines, no? Nga inang dali-dali kiti feeling na in love na gid ko, gusto ko gid siya mapangasawa, gusto ko gid siya mapamana without knowing each other deeper, di ba? Teka ikaw na kaisa ang ginapasundan talang balatsagon ta mo, no? Amo na ngay siling naton kung kaisa nga ang aton gani paminsaro nara sa babaw kay heart or sa idalom. Hindi man pwede nga dag-on sa aton heart ang aton mind. Kinahanglan mag-work sila pareho, no? Kinahanglan gid. So sa inyo nga duha bisan amo lang ng inyo na share, ano man ang inyo may ara kamo gamay lang nga tips nga pwede naton ma-share sa iban man nga mga lovers para nga magstay longer ang ila sini relasyon base niya sa inyo sini nga relasyon nga duha. Ang pagpalangga hindi na siya feeling. Commitment na siya. Correct. So day in and day out, adlaw-adlaw, pagbugtaw mo antes ka magtulog, ga-decide ka gidya nga ginapili mo amo na nga person. Hindi na siya sa feeling lang. Biskan nainit ka pa, biskan ano ka pa, kay ginag-decide ka, kay may commitment ka, amo nang sekreto firm. Oy kanami. Nami na siya makahatag na sa ila idea. Ikaw ha? Zion, ikaw ya. Agree gid ko sa ginambal ni Nim. Falling in love kag staying in Yes. love is a conscious nga choice. Correct. I-decide mo gina dapat kag i-commit mo gid mo self nga Yes. through ups and downs ma-stay ka gid kag i-respect mo gid ang ina nga tawo. Kay kung ma-base ka lang sa butterflies in your stomach sa 10 years namon wala na iya. Nagtapos na kami, nakagraduate na kami sa amo na. Pero ang friendship namon amo ang gapa-strong gid sa amo. Yes, so very nice story, kid. Kag abi ninyo, gapamati lang ko sa inyo mga rason kay Tita We. It seems nga daw ready ka mo sa it seems nga ready ka mo sa pagatubang sa another chapter, no, sa inyo sa relationship. So gina-foresee ko nga siguro if ever giman God's will, and I hope and pray nga kung kamo gid man nga duha kabay pa kami na no. So good luck sa inyo. Thank you. Kag makita ko naman ang adjustment kay bisan gani sa marriage life ang first 7 years inyo first 5 years lang. The first 7 years of marriage life is a period of adjustment. Kung kaysa hindi na nila malampuwasan, that's why nga kadamo sa mga broken family, no? So much better gid nga why pa kamo nakasal, nagkilalahay na kamo and to know each other. Pagkatapos kabalo na mag-adjust sa difference ng isa kag isa, differences, di ba? Kag kinanglan palang gaon ginaya, kinanglan i-embrace ta ginaya. Kay ginbato naton siya sa aton kaugalingon kung ano siya kag kung sino siya. Te antes ako mag-say thank you sa inyo pagbisita there is This Is My Life. Since nga na-mention mo nga kabalo si Nimrod mag-play ng violin, kaya nakita ako ang violin, pwede mo siya matukaran. Mamati si Tawe. Inang gusto yagid bala, Rod? Na gusto ko inang gusto yagid nga ginatukar mo. Favorite song? Actually, ang amo ni nga song, ginakanta-kanta ni namon sa una. Kay hilig siya mga Disney eh. So, this song is something Opdan nyo yung kantahon nyo nga dua. O, sige, kantahan nyo tayo. Why na kanta? Magaba na ka ng programa. Pero gusto niya gid. Anyway, halin niya siya sa Aladdin. Aladdin, A Whole okay. New World. Oo. Oh.
acting si Tawe, no? Kasi nakauwi sa akon, pero samtang nagatukar kada matululuwar. So, a whole new world. Kaya makita ako gid si itsura ni Zion. Nga ba, happy na nakiligid sa iya. After 10 years. After 10 years. So, but anyway, thank you so Thank you. much, na. Thank you. Kabay pa nga na-attachment ng iban sa inyo sa story. Maka-relate sila, maka-learn man sila sa inyo. And thank you so much, Alin, sa management sa Action Radio. Welcome. Thank you, man. Sa paghatag sa amon chance. Yung mag-tell sa amon story. Thank you gid sa pag-spare nyo sa time kay Tito Wilma. Ha? Welcome. And thank you. Mapasalamatan ko lang ang token namon nga ginhatag sa inyo. It's a dinner for two. Ha? So enjoy nyo ang inyo sa celebration. Wow. Nga Sige. duha and a Thank bouquet of you, flowers for you, Din. Zion. Happy Valentine's Inday sa Dorel, tanan. sulod di. Dali di. Ikaw hatag sa ila. Okay. So, kay Inday Zion. Wow. Hi, agin pa patulo ni Nimrod ako na luha. Siyempre. But anyway, happy gid ko, na? Thank you. Happy Thank gid you. ko sa celebration sa Valentine's Day sa This Is My Life. Thank you so much and God bless sa inyong God duha. bless. Okay, sa ito man mga palanggang mga tagpalamati, relax si Tita Wilma magabalik pagkatapos man simpilik ang mga importante nga mga commercials. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Magkulon nun kag negosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Okay, alas 2:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Mga ito na DTX 500 kapsula. Hindi na ito ni napagkalipatan. Adlaw-adlaw kinalan ugaliun na ito na pag-inom sang DTX 500 capsule. Ina para man sa complete management sang aton liver o kun atay. Ang DTX 500 capsule, syempre ang may detoxifying compound nga mong nagatinlo sa aton atay may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation o kun paghubag sang aton sa niatay. Kag, syempre, kung ikaw ang may ginabulubatyag na nga daan, dira, hindi ni mugid pagpawalaan. Hindi mugid pag-i-ignore, na kinanglan, imugid tatapon, hatagan, atensyon, kag kinahanglan, mintinahon mo ang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Gani para sa aton healthy nga liver, kinanglan, stay active kita, healthy and fit. DTX 500 capsule nga itong kinanglan adlaw-adlaw gid. Pwede na mabakal sa mga tsindahan or mga butika dira man sa inyo lugar, kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, kag pwede na kita sina makabakal subong online basta may internet connection kita. Hindi gani kung sa inyo man mga cellphone kung may data kamo, pwede kid log in lang kamo sa www.kalusuganyan.ph. Hindi gani sa inyo man Facebook account, open nyo, ay search nyo lang da Kalusuganyan. Pwede kita maka-order sa liwat, kag pwede man nga idulong sa aton puluyan kung dira kita mag-order. Pero tanda nato ng authorized online distributors ng DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Kag padayon man si Tita Wilma. Alas 2:17 na Action Radio Philippine Standard Time. Antes ako magpahaydayon man, remind ko lang sa inyo tungod subong nga adlaw Biyernes, hasta lang balakaw alas 5 sa siniiya nga hapon, ang pagulog sa inyo sa mga entries para sa aton promo ang ACS Millones 2020. Gani, go na. Ihingagaw ninyong inyong mga naobra dira nga mga entry para sa aton week 2. Di ba? Week 2 na kita. Kag kung daw alang-alang at tapuson, kag kung gusto gid ninyo,
pwede ninyo ina madala diri sa aton sa estasyon sa Action Radio ara sa labi kalapad damo lamisa pwede kamo dira magkasulat para mahingagaw ninyong inyo sini mga entries para sa aton weekly draw buwas nga adlaw ikaduha nga semana. Sa liwat tandaan ninyo ang aton gani mga ginagamit nga mga proof of purchase produkto man sang ACS. Ano mga ini? Ang unique toothpaste, ang Shield Bath Soap, ang Pride Detergent, ang Smart Dishwashing, ang Starwax Floor Wax, kag White Rose Kojic Whitening Soap. Ang iya sina nga mga pouch, empty box, label, empty wrapper, yes, pwede naton magamit as POP. Hindi nyo pagpanghaboy gani sa nambalan ni Tita We. Kaya ang kwarta, ara sa basura, kung ikaw ang suwertihon. Diba? Amo, malang na itaw kasimple. Okay. Kag sa nasiling na naton gani, paano? Kung ara na ng aton nga mga paggagamiton nga mga POP, ang aton matinlo nga papel, bisan magamay lang, basta kompleto ang mga detalye nga nasulat dira, kompleto nga ngalan, inyo edad, address, contact number, kag ang inyo perma. Kinahanglan original ang inyo siniperma. Pag maluwas pagit sina, white legal-sized envelope, ang puti nga malaba nga sobre, amo ng legal-sized envelope, na ordinaryo nga laba, kung sa aton pa. Ang papel itong aging sulatan nimo sa imo kompleto nga details, lakipan mo sa imo proof of purchase nga paggagamiton, let's say putos or empty box ang Starwax Floor Wax. Sulod mo sa sobre. I-sealed sa mayo o kung ikulahan mo gina sa mayo nga hindi magtabog kung mag-inukayay na. But sinin sa okay mag-raffle na bala kay ti gina ukay gina maayo kagamong pagbunot sang aton sa ni mga winners. Kinahanglan sealed sang maayo kag sa likod sang sobre hindi gid pagkalipatan ang pagsulat sang aton promo title. ACS Millones 2020 Starwax Floor Wax kaya mo ng POP nga gingamita kag Action Radio Bacolod. Di gid pagkalipatan, ha? Action Radio may Bacolod gid sa punta. Pwede na naton ina mahulog sa aton mga tambyolo. So, amo nang hambal naton, kinahanglan isulat kag ihingagaw ang aton sa nga mga entry. Pero sa aton naman weekly draw, ano ang ila sinidaogon Tita We? Hindi may tatlo tada ka mga winners mo, na? Tatlo ka mga winners nga magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash, na 1,500 pesos. Kung swertihon ikaw, dako mabulig sina sa aton. Kag may ara pagid kita, pulo ka mga winners sang ACS Products Gift Pack na. Di kung mabunutan ka, hulat lang, tawagon ikaw kung mag-abot na din aton mga gift packs, pwede ninyo ina maklaim sa gilayon. Basta sa pag-claim sa ninyo sini mga premyo, kinanglan may duha ka mo ka mga valid IDs, ha? Importante gidi na. Duha ka mga valid IDs. Buot silingon, magsilintagan ni valid hindi, mabisan, ano lang nga mga klaseng ID, pwede hindi, ha? Kinanglan mga identification card nga gin-issue sang aton gobyerno. Gets nyo? Yes, Tita We. Kung ikaw na pang idaron, 18 anyos pa idalom, hindi ka pwede nga mag-intra. Kaya hindi ka qualify. Akan pwede lang magka-intra halin, 18 anyos pa ibabaw. Okay. Alas 2:22, Action Radio Philippine Standard Time. Kundi wala na lang kita makahatag update to kaya gyapon hindi na madula sa aton text hotline tawi ano nang dalagan sang COVID-19 amo nang coronavirus hindi locally sa aton Department of Health ti bugos na nga Pilipinas may ginakabig sa karon nga PUI sa kon patients under investigation 252. Ang hambal gani sang aton sini Health Secretary si Francisco Duque III, may 261 na nga nakagwa sa ospital. Ti may ara pa nga nagapabilin, 191 na lang tungod hindi man niya tanan nagnegatibo mo kagilayon nga makagwa sa ospital. Ti sa karon man nga adlaw may ara pa ginahulat nga test results halin sa RITM ina nga mga results para sa 186 o kung 186 ka mga pasyente. Kag siyempre sa kabugusan, nagalabot na sa
455 ang kadamuon sa ginakabing nga PUI sugod patients under investigation sa DOH bangod sa COVID-19. Kag sa gihapon pasalamat kita nagpabilin na lansang gidya sa tatlo na ang kumpirmado sa amo nga masakit kag masiling naton ang napataynan. So pasalamat kita nga nag-asta na lang da kag naklaro ang iban. Kag isa pa gid at pasalamatan wala payas ang local transmission sang ini nga virus diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Okay, let's 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang balitawi. Liun tanay nga aton sa ning mga mensahe sa Facebook Live kag sa aton text hotline, bisyo naman na sila karon. Good PM, tawe, happy Valentine's sa inyo tanan tatamyaw kulang family Baldovi kag happy 6th birthday sa akon apo sa Alabang Muntinlupa. Si Jaim Baldovi, salamat gid 1685 kag happy Valentine's, God bless to Wilma from Mom Pass Prudente sang hinigaran. Ay, okay, Ma'am Paz Prudente, happy Valentine's man sa imo. Kag tawe, good PM. Si JR ni sang kabangkalan monitor lang kami di sa programa mo. Kag sa mabugnaw mo nga tingog. Salamat gid. Okay nga, siya kuno dayon textmate. Sa mga gusto nga makig-friends sa iyari nga cellphone number. Sa imo, ang imo lang gingamit nga number, amo lang nang mahatag natin on air. Okay, JR, ang gingamit mo sa pagpadala sining imo nga mensahe. Pwede niyo siya mag-text sa cellphone number 0950-991-8674. Again, 0950-991-8674. Kag mayong hapon man tawe, ari kudi sa puno butong kay gabantay ko binulad nga humay 40 kasako ginaw kay ukay ko kag nagapagulugal kay nagagulugal umang langit sila niya happy Valentine's sa imo tawe sa imo man happy Valentine's kag sa bugos mo man nga pamilya 6609 alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time si Tita Wilma magabalik pa ha para sa dugang paginaton nga mga Valentine's greetings para sa inyo mga loved ones pagkatapos ni. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition.
Aksyon! Balita Evening Edition. Standard Time, alas 2:28. Yes, si Tita Wilma nagapadayon man sa pagpangalagad sa This Is My Life. Kag, ang ito na panyawan liniment. Siyempre, ngayon sa ni panyawan liniment, ang panyawan sa iton pulong manunggal ina kag nagahatag man alibyo sa iton mabatsyagan nga pagpalanakit pagpalamanol kay kapoy sa bugos naton nga lawas. Ang aton panyawan liniment haplas-haplas lang na kag syempre man sa mga antos ang ila arthritis o kon rayuma man. Kinahanglan nato ng panyawan liniment na kag sa mga may mga barikos pagid. Sa mga may barikos, sa nasiling na naton panyawan liniment ang aton dira sabat kay tungod nga ining himo sa manunggal makasiling tabala nga although nga mapait siya siling nila pero tungod sa kakahang humot ka amyon niya sini amuning nagahatag dugang iya alibyo sa inyo sini ginabatyag sa sakit sang tiyan mas nami pagid siya sakit sang ulo diri lang sa imo sentido ibutang ho kag pagkatapos sa mga mapilas-pilas bala kon mapilasan hugasan lang ang pilas dasong patuluan sang panyawan liniment ako tinatilawan ko na that's why nga gina-share ko sa inyo kay nagakuyom dayon ang pilas no alas 2:30 Action Radio Philippine Standard Time pwede na mabakal sa mga butika dira man sa inyo lugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod sa mga butika diri nga nahamtang sa tubangan kag kilid sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital dira sa Mims Pharmacy RX Toy Drug Store sa Farmacia Caro kag sa JDN Pharmacy sa Jax Marketing nga nahamtang sa idalom lamang sang Action Radio pwede naton mabakal ang panyawan liniment. Kag, kay Nining Malu, ada siya nagaupod karon nga hapon. Thank you. Happy Valentine's man sa inyo ning. No? Kay Chenevives Artido Valdez. Salamat gid sa inyo. Tita, mayong hapon, Happy Valentine's Day. Pwede kagwita sa family kanyas, makilang family, kag Mualia family. Thank you, Gita. Taga Maravilla kami. Happy Valentine's sa tanan nga taga Maravilla dira sa Pontevedra. Salamat kid. Sorry. Martin Aliling watching from Imos Cavite. Salamat man kay Bia Jonathan. Kag Tita Wilma watching from Barangay Kanlamay. Tamyaw lang ko sa family Tarazona and Mola family. And Happy Valentine's Day sa imo. Salamat man. Inday chinlo, hindi ka pwede ka pangayo textmate paagi sa messenger, na? Hindi ta pwede kahatag sang imo number on air kinanglan ko magpangayo kamo textmate nagahambal si Tita We paagi niyo gid sa itong text hotline. Okay? Okay, intindihan na ita. Kag kay Maria Luisa, mayong hapon lang. Lady Joyna Bahilida de la Cruz, good PM Tita. Watching from Riyadh, Saudi Arabia, tamyaw ko lang Happy Valentine's Day kay Nanay Nilita kag Tatay Pito Alit kag sa gwapa ko nga Iloy, Josefa de la Cruz ang Barangay Bantayan, Kabangkalan. Kag kay Miss Miles, happy anniversary sa inyo dera. Na Yanson Lamis Irene tuod gid na ina-reaction ni sa aton kay na bisita no duha ka mag sweetheart siling naman ni Miguel Blue Gomez sana all the way na kasiling naman ni De Los Santos Nyoso Roselyn tuod gid na bala nagsabat na dason si Yanson Lamis Irene nga siling niya tuod gid na hindi bala next home yes Ed Hilado happy Valentine to happy Valentine man sa imo kakaimbong Dio Campo ahay ka sweet sang story nila nga duha nako gani namian man pamo ka na ba happy Valentine's Tita Wilma watching FB Live Jose Mungcal Turilla
kag kay Inday Jean Hisulgon. Yes, dira sa Bebs Mango Stand sa Bangka Julia Valladolid. More power and God bless. Salamat gid sa imo. Okay, happy Valentine's na sa imo Tita Wilma. Dira kay Tatay Tony Hisulgon kay Nanay Biging kay nung Romel pagsubiron kay nang Bibi nang Riza. Juris Toledo, Nora and Jen. Okay, salamat gid sa inyo. Kay Zarjo. Happy Valentine's Tita Wilma. Kabalugi ko na kung sino na. Happy Valentine's sa imo man. Inday Ann. Happy heart, my dear. Love, kids. Salamat. Kay Cathy Veer. No? Happy Valentine's man sa imo. Ang ibanda karon paliguan lang na ni Tita Wilma. Okay? Okay. Kadasig man sa oras, nagtulok na ko sa akon sa mga greetings. Sa 2:33 na, okay, relax. Kadto kita sa pagbasa sa itong text sa zodiac sign para sa Saturn horoscope. Okay, para sa ating horoscope karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 14 tuig 2020. Una-una neton ang mga Aquarius. Mga natao Enero 20 tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarian. Abi mo bala Aquarian ang imo paglaom ara sa imo trabaho. Para nga labi mo pagid nga mapaayo ang imo sinikabuhi. At ipanas ang maayo kag ipakita ang imo ikasarang sa imo sini trabaho. Likawan mo ang imo pagkamaysaon sa imo pareho para nga hindi mo man ma-experiensyahan ang pag-antos. Likawan mo man ang chismis para nga wala ikaw kaaway. Mga maswerte mo nga mga numero 7, 13, 36, 40 kag 42. Lucky color lemon green. Okay, sa mga Pisces naman, Pebrero 19 tubtub Marso 20, yes, Pisces, ang imo bala pagkalipat sa pagpangamuyo, permi. Let's say, malipat ka kung kaisa, makahatag ina sang hindi nami. So, dapat kinahanglan, dumdumon mo gid ang pagpangamuyo sa tag sa kaginutlo. Okay. Kay makahatag gid na sang maayo nga kapalaran sa imo kabuhi. Kinahanglan mo man ang mabakod nga panindugan. Tuon ikaw nga magsalig sa kaugalingon mo ay kasarang kag desisyon. Kag karon man nga adlaw Pisces makakilala ka sang bag-o nga abyan. Mga maswerte mo nga mga numero 8, 15, 22, 33, kag 41. Lucky color, aquamarine. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Yes, Arian. Kung may negosyo ikaw, daw husto-husto lang. Ang husto-husto lang imo kitaon karon nga adlaw. Kag kinahanglanon mo man subo nga adlaw ang pagpakig-ugyon sang imo pamilya. Kag siyempre imo man. Ang pagpaninguha Aries makahatag sang katawhay sa kabuhi. Ang imo asawa ba na o kung nobya or nobyo, palangga mo karon nga adlaw. Mangin mahinang panon. Maswerte mo nga mga numero 5, 6, 11, 19, kag 39. Lucky color, dollar green. Kadto kita sa zodiac sign nga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Taurian, tunan mo ang paghatag importansya sa trabaho sang iban, no? Tagaan mo man importansya ang ila ginahimo. Buhin-buhinan mo na blang kinaiya mo nga nagapangita kaya bala sang imo makomentuhan sa ginahimo sang imo mga upod sa trabaho kung isang iban man dira kag mismo sa inyo puluyan. Kag isa pagit Taurus, halinan man sang pagbinaisay ang isa ka madugay na nga issue. Maswerte mo nga mga numero 9, 16, 20, 25 kag 31. Lucky color, white. Kadto kita sa zodiac sign nga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21.
Kamu nga mag-asawa, o kung kamu man nga magnubyahanay, Gemini, may posibilidad nga magalalisay man karon nga adlaw. Kinahanglan, abi mo kun ano, pamatian mo man ang imo na batyagan. Ang imo bala pa nagupnop na, pamatian mo man na siya, ha? Kag kun ano ang imo na batyagan kag panagupnop nga ginatawag naton dapat himuon mo ina. Dugangan mo pag ang imo paghangop. Kag indi mo Gemini paghatagan ligwa ang kasubo kun paghigugma ang paghambalan karon nga adlaw. Mga masuwanti mo nga mga numero 828 ba puros 88 ba? 828 38 28, may 26 gali. 8, 26, 28, 38, kag 40. Lucky color, royal blue. Kadto kita sa zodiac sign nga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. By the wala kagid ka, wala kagid kusog karon nga adlaw. Anong ginapaluya mo Cancer? Ha? Inang pagpaluya-luya mo nga ina, amo ina mangin rason nga makahimo ikaw sang salat. Kaya nga, kung maluya ka, feeling mo ginatuyo ka. O si saan sang maayo, antes mo man ikonsiderar ang paghatag sa imo sang advice. Kinaglantagaan mo man na importansya sa imo. Kag Cancer, hindi ka man magpangako. Kaya nga, suno sa imo horoscope, sigurado nga hindi mo ina matuman. Kinanglan maging mahinalungon ikaw sa paghulag kag sa paghambal. Mga masuwerte mo nga mga numero 15, 25, 29, 37 kag 40. Lucky color, tangerine. Nabatian naton ang unang bahin sa pagbasa naton sa mga zodiac sign sa inyo man horoscope. Bantayan naman ang dugang pa pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon
Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salbacolon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salbacolon Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio. 44 Action Radio Philippine Standard Time. Ayon mananay Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene. Wala lamod chemical kagula man sa malay nga side effects sa iton ikaayong lawas kinahanglan nato ni adlaw-adlaw para sa iton nga mabasko nga immune system. Kag maayo man nga cleanser kag regulator sa atong sinidugo para sa maayo naton nga blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, ang atong potassium, sodium, aton man uric acid kinahanglan ma-wash out ina sa aton lawas, kinahanglan malimpyuhan gid para mangin maayong aton pamatyagan mangin aktibo kita kag energetic adlaw-adlaw. Pero kung may problema ikaw, syempre, Dr. Pinoy Squalene Capsule mo kinanglan 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. Kagdugang pag-ineton para sa mga nagaproblema sa memorya sa ila sini mga kabataan, nga mga nag-eskwela para maging attentive sila kag madasig ang pag-absorb nila sa ila sini mga lessons para mag-exam. Bala, hindi mabudlayan, mama, papa, lola or lola man para sa inyo mga apo. Kag kamo man mismo kung may problema sa inyo memorya, Dr. Pinoy Squalene Capsule. Tungod nga, ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule may fatty acid ina siya. So, magka-supply siya sa fatty acid sa utok sang aton kabataan kag sa aton tanan. Para nga mangin alert ang atong sini paminsaron kag madasig man kita nga maka-absorb, di ba? Kon mabulubudlay ang pagtulon para sa aton mga kabataan tungod naga soft gel ni gadalhay lang gani kun imnan mo tubig, di ba? Mga iloy or tatay man, hapos lang, i-prick nyo lang, buslutan nyo lang ang Dr. Pinoy Squalene Capsule kag i-squeeze nyo, ibutang nyo sa may kutsarita kag ipainom sa ila. Kung may palamang kutanon sa aton produkto kag sa inyo ginabatya garang aton Dr. Pinoy hotline 4411299 kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag subong man diri sa amon sa syudad sa Bacolod ara available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Okay, antes man kita maghatag dugang horoscope sa mga nabili naton nga mga zodiac sign aton man Zarjo. Happy Valentine's kuno day Wilma mo.